Indi lang sporting events, kundi tanan nga klase sang aktibidad kag proyekto sa syudad ang gina-target sa pagdumili nga gamitan sang pangalan sa mga elected officials bilang kabahin sang isa ka programa ukon event sa publiko. Sa interview sang Bombo Radyo kay Councilor Nene de la Llana, iya ginpahayag nga ginrekomenda niya kay Councilor Rudolph Jeffrey Ganzon nga dal-on pati ang iban pa nga events ukon programa magluwas sa mga sports events, ina agud malimitahan ang paggamit sang pangalan sang mayor, vice mayor, kag mga councilor sa bisan ano nga proyekto ukon event. Suno kay De La Llana, dapat likawan ang pagbutang sang pangalan sa mga opisyal, ilabi na kon ang proyekto ukon aktibidad para sa public service, kay hindi kinahanglan nga gamiton pa ini bilang sahi sang pagpakilala ukon pagkilala sa isa ka government official. Sa proposed ordinance ni Councilor Ganzon, plano sini nga pasangkaron ang coverage sang executive order ni Mayor Raisa Treñas, agud hindi lang sporting events, kundi tanan nga government programs ang hindi pagbutangan sang pangalan sa mga politiko. Ginasuportahan man sini ang paglikaw sa paggamit sang pangalan sa mga opisyal, agud nga hindi maghatag sang impresyon nga personal nga interes ang ila ginaduso sa pagpatuman sa mga proyekto. Ini kasunod sang executive order sang alkalde nga nagamando nga hindi paggamiton ang pangalan sang mga opisyal, kasunod man sang nangin kontrobersyal nga listahan sang mga sporting events sa palaabuton nga Dinagyang 2026. Kung imo na iya kwarta personal gingasto da, okay, wala gid problema. But maskin imo pa kwarta kung government official ka, daw kalaw-ay, daw kaepal. So, kung gusto mo gid butang ngalan mo, ngalan na lang sa manghod mo nga hindi opisyal. Para at least, di ba? Pero, kalaw-ayan ko mo, nalaw-ay mo, di, kita ka mo nag-trending subong, makuha ka barangay clearance, dako pa tsura sang ka barangay kapitan. Makuha ka barangay clearance, makuha ka sang ID mo sa barangay ID, dako-dako ang tsura. So, amo ni nga mga bagay nga i-avoid ta sa syudad sang Iloilo nga hindi lang ta sa sporting event. Nabalian si Councilor Nene de la Llana.